Ginpabugal ni Mayor Raisa Treñas ang paglunsyar sang Treñas Administration sang 42 ka programa kag inisyatibo sa idalom sang Rise to Action Framework nga nakasentro sa 3 ka haligi. Amo ini ang Rising Health and Social Services, ikaduwa amo ang Rising Economy, kag ikatatlo among Rising Livability. Ang tagsa ka haligi nagaangkla sa ACTION ukon Action Priorities nga access to education and social services, comprehensive health and wellness, trabaho kag negosyo, amuman sa immersive tourism and culture, kag orderly and safe communities, kag amuman sa nature-based sustainability. Piso sang aton pondo, hindi mauyang, kundi ibalik sa pagserbisyo para sa aton pumuluyo. Serbisyo nga matuod-tuod, kag todo-todo. Through the e-health tawag, hindi na kilanlan magbiyahe ang aton nga mga pasyente kag magpakonsulta. Health services are now within reach, delivered at the comfort of their homes. Sa dalom sang aton RiceMed program, may libre na kita nga mga bulong sa aton uswag pharmacy. Makita ini sa siyam ka district centers kag arimandri sa City Hall. May ara na kita sa mga DOH-approved medicines for free. This is the healing that every Ilonggo deserves. Sa Rise Start program, naglabot na kita 95 patients ang aton na accommodate sa aton uswag physical rehabilitation center.